Isa sa mga sekreto nga aton mahangpan ang mga propesiya halin sa Biblia. Hindi naton kalimtan ang bugos nga kasulatan. Labi na gid ang libro sang Henesis. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggong version sa atong Sabbath School weekly lesson. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunsun nga host sa siningaton programang Pagtuon Subong. Kagari liwat naman ang aton nga mga banggiitan, mga foundation gid sang aton nga pagtuon, mga kauturan. Nga ako nakahibalo nga nalipay gid kamo sa inyong sa aton nga natunan sa ligad ng mga panahon. Ang una na akong pakilala sa inyo si Sir Matt Legria, winong halin siya sa Kalinog, Iloilo Province. Ari siya subong tungod kay nag-eskwela siya finishing sang iya nga Bachelor of Theology course diri sa CPA. Si Sir Matt, mayong adlaw sir. Mayong adlaw, Pastor, mayong adlaw. Kag mayong adlaw sa aton nga mga kaabyanan, kag kauturan nga naga-subaybay sa sini nga programa nga pagtuon. Sa subong hapon, ginpakamaayo naman kita sang aton nga Ginoo, nga ginhatagan kita sang kahigayunan nga makapamati, kag at the same time makastadi kita sa aton din kaugalingon na hanungod sa pulong sang propesiya sa Biblia. Amen. Kabay nga ang Diyos magpakamayo. Yes, and that's correct. That's correct, mga kauturan. Ang ikadua, mga kauturan, isa sa atong mga professors diri sa CPAC, wala sang iban si Pastor Chris Berian Loaya, originally halin sa Biliran Province, tupad sa Leyte Provinces, ari sa Subong, because isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology, diri sa CPAC. Pastor Chris, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw sa tanan, Pastor Luisito, Brother Matt. Hari naman kita, kabay pa nga magtuon kita, updanay kita magtuon sang sining leksyon, sining simana. Kag antes ko malipat, Pastor Luisito, may isa gali ko tamyawon si Brother Armstrong sa may Dos Hermanas. Nagapamati ko siya sa aton. Nagasunod siya sa aton nga programa. That's correct. Yes. Kag sa iban pa gid naton nga mga sponsors kag mga maukod nga mga nagabantay gid sini sa aton nga pagtuon kada semana. Ari na kita sa lesson 2 bag-o na ning quarter, sa second quarter of the year 2025. Ang tigulo sa aton nga pagtuon, mga kauturan, is allusion, images, and symbols. Okay, how to study Bible prophecy. Naligan nga simana, nag-enjoy kita, mga kauturan, sang foundation sa aton biblical prophecies. Ari subong ang aton naman tunan, the Genesis foundation, sa aton nga pagtuon sang biblical prophecies. Leksyon 2 para sa Abril 5, tubtob Abril 12. Akon pangabayon si Sir Matt, sa hindi pa mga kauturan, magbasa siya sa aton sadsara nga teksto, aton iduko aton mga ulo. Lord, nagapalapit kami sa imo, ginatugyan namon ini nga pagtuon sa sinigid nga tion. Kabay pa, ang balaan nga espiritu, magabulig sa amon nga paghangop, sining madalom nga pagtuon sa mga profesiya sa Biblia. Salamat ngayon mo sa bata mo pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Yes, Sir Matt. Ang aton nga sadsaran nga teksto, makita naton ini sa libro ni Juan, Kapitulo 1, versikulo 29, kag nagasiling diri, sa adlaw nga madason, nakita niya si Hesus nga nagapakari sa iya, kag nagsiling, yari karon ang kordero sang Dios
nga nagakuha sang sala sang kalibutan. Yes, and that's word. That's correct. Pastor Chris, isa gid sa mga rason nga wala ta ka malimtan because may ara kang programa nga I really appreciate about the study of Daniel. So ang imo theme song dira is Ancient World. Pero may ginaman na kinakanta ni Mrs. Tomado. Kay the lyrics is nice and bisan pa ang tuno. Mga kauturan, kadamo sa mga katawan, Pastor Chris and Brother Matt, nga wala na daw hindi sila maukod magbasa, magtuon sa prophecy. It is because ila ginaunaw na nga hindi nato na mahangpan. Kagti sekreto na ang mga butang. Oh. Ang ila lang yan at least makatuon sa Biblia, but the prophecy wala gid nga tagaan importansya. Isa sa nga ako na discover it is because ang sekreto gali is to study the whole Bible. Kaya ang Biblia isa lang na sila. Oo. Labi na gid ang mga Old Testament nga mga images kag mga metaphors dira. Yes. And that's it. Sir Matt, ano pa gid ang aton ma-expect So, sa sininga semana? sa aton nga pagtuon, Pastor Subo nga semana, sometimes nagaabot sa aton nga may ara mga time nga hindi aton maintindihan ang mga propesiya, especially sa mga prophetic books, no? Like Daniel and Revelation. Revelation. Ina tungod nga wala nato nahangpan ang iya nga pamuno. So ang libro sang Genesis nga ini, tama ini siya ka importante sa pag-interpret sang propesiya tungod nga amo ini siya ang naga-establish sang prophetic patterns nga nagadalagan sa bugos nga Biblia. Kung bagablam, ang Genesis nga ini amo ni siya, Pastor, para sa ako nga nakita nga amo siyang seedbed sang propesiya. So kung wala ang Genesis, kag kung hindi nimo mabasa kag mahangpan ang libro sang Genesis, no, ang imo paghangop sa propesiya would be lacking in context, no, kag lacking siya sa coherence bala. So in fact, kung basahon naton ang bilog nga Biblia, Pastor, the first time nga makita naton ang propesiya diri mismo sa Genesis. Yes. Genesis 3:15 amo ni siya ang una nga propesiya diri nga nagaparallel siya sa conflict between the seed of the woman nga si Jesus kag ang seed of the serpent nga amo ang yawa. So diri na intindihon naton ang libro sang Genesis agud to maintindihan naton ang mga propesiya nga nasulat sa Biblia. Yes. Sa aton pa Sir Matt, Sir Pastor Chris, nga ang pagtuon naton sa Biblia hindi naton malakbang lang, malaktod lang kita kag makadto dayon sa may Daniel o kung makadto dayon kita sa Genesis. We have to study as well the foundation. And one of the foundations is the Genesis story. Yes, Pastor Chris. Actually, Pastor Tomado, Brother Matt, mga kauturan, mga kabyanan, nalipay ko sa aton nga leksyon sa bilog nga quarter, how to study Bible prophecy. Kanami kayo mamatian is, ang prophecy is isa ni sa mga ginaindian ba istadihan sa mga tao kay suno pa sa ila nagabuang ang tao nga nagatuon sang prophecy. Pero in this lesson gina-simplify kung paano intindihon ang prophecy. Kag ang akon nga nabasa diri sa lesson to, kinahanglan pag maintindihan mo ang prophecy about dito sa Revelation, once nga nabalaan mo ang context niya. Kag ang context hindi lang makita dira sa immediate context niya or sa preceding or succeeding context, kisa didto mo makita sa pinakauna nga libro sang Bible. Layo kayo ang mabalaan mo, for example, ining lamb, ini sa memory text naton. Ining lamb, ang kordero ang kordero sang Dios, di mo ni mahangpan hambal ni John the Baptist. Behold the Lamb of God. Kung wala to nila nahangpan ang Genesis nga lamb nga uy, sino na lamb man? Di ba? So bisan si Kristo nga ginapangalanan mo ko lamb, mangkot siya, pero sang nabatian na ni Kristo wala siya nag-question. Kag ang mga tao wala man nag-question tungod kay naintindihan nila nga si Jesus and the lamb in Genesis represented Jesus. Jesus. The Messiah. The Messiah. They are waiting to come. Oh. And that's it. So, amo na, mga kauturan, sa atin pa mga kauturan, hindi ginato ni neglect. Nga hindi lang kita manglaktod, nga maglukso lang dayon. That's why madamo sa mga reliyon, damo sa mga sekta, damo sa mga grupo nga, they just neglect. Ang propesya, ang revelation, wala na nilang tagaan importansya. Pero ang punto ko mga kauturan, amo ini,
ano ang pulos na ngagin butang na sa Biblia. Kundi natuntunan. And now, ang atong nga pagtuon subong is telling us, suggesting us how to study it simply. Nga pinaagi sa bulig ng Balang Espiritu, we can understand. We will not be studying the prophecy itself, but how to study the prophecy is our lesson for this quarter. Yes, Pastor. Gamay nga dugang pastor, sala ang nosyon magsiling ang tao nga di na kinahanglan ang Old Testament basahon Yes. kay ari na ta sa New Testament. Diri ang New Testament confirms kung ano ang ginhambal sang Old. Yes. So kinahanglan kung tunan mo ang New, tunan mo man ang Old. Kay paghambal sang teksto lamb. Diin mo na ang unang pag-mention sang lamb diin dito sa Old. So hindi mo ipahigad ang Old tungod giari na kita sa New. Correct. Wow! Wala kita dako ng panahon. Bago ginalagdas kita. Ari kita sa Sunday. Ari na. The principle of first mention. Sir Matt, I will give you the privilege. So, nanamian gid ako bala diri sa Monday nga ini sa Sunday ini the principle of the first mention nga ini no. So the law of the first mention is actually it is not a law kundi nga pattern ini siya. Pattern, yeah. So it is very I like your word pattern. foundational siya sa ginatawag pastor sa aton subject sa amon subject sa ibong hermeneutics no ang the law or the principle of the first mention tama ini siya ka essential maghamba kita nga in interpreting sang Biblia particularly sa prophecy aton nga context so kay nga aman nga importante ining prinsipyo sang first mention nga ini ukon the law of the first mention because the first time nga mabasa nato ng isa ka konsepto, ang isa ka doktrina, ang isa ka simbolo o kung ano man dira nga pulo nga makita aton the first time sa Biblia, amo na ini sang nagaset nga pattern o kung foundation nga foundational meaning sa iya nga paggamit all throughout the Bible. Yes, succeeding. So mahatag ako sa example, Pastor Bala, unang example ihatag ko ang for example ang serpent. Una siya nga gin-mention sa Genesis chapter 3 verse 1 nga nagasimbolo siya sa kay Satan kag ang meaning niya sini naga-remain nagapabilin siya gyapon nga consistent until sa libro sang Revelation. So in order for us to understand the book of the endings ang Revelation, we have to understand the book of the beginnings. No example pag gid pastor nga ako nga nakita diri nga the first time nga makita aton ang blood sacrifice nga ini sa Genesis 4:4. So, ang blood sacrifice ini ni Abel, nga pagpatay bla sa nga paghalad bla ni Abel nga ininom, amon ini siya ang nagalay nga groundwork for the atonement system nga obrahon ni Jesus Christ, nga siya mismo ang ultimate na sacrifice. So, very important, gid gali ang maintindihan naton ang the law of the first mention nga ini, kay una, naga-establish ini sa sang original meaning. Ikaduha, naga-provide ini sa sang framework, sang interpretation naton. Kag ang ikatlo, naga-demonstrate ini nga ang Ginoo naga-reveal sa aton sang iya nga pagpahayag o sa iya kamaturan progressively, amat-amat. And that's what I like in your word. Yeah, among others is progressive. Nga progressive. Hindi kita maglukso, kundi amat-amaton ta until magdako. Yes. Amo man na ang gusto ko i-emphasize pastor ining atong gingamit nga word progressive. Diri sa lesson naton ginambal diri God slowly feeds his children information over time. Wala niya gina diretso ang tao ba nga pahibaloon dayon tanan. Kundi ginamat-amat niya pahibalo, okay? Ako na imagine ang Ginoo nakahibalo na nga amo ni ang kalibutan in the 21st century. Kabalo na siya nga daan. Pero wala ni niya ginhambal sang first century. Yeah. Bali wala ginaunahan ng sang Ginoo ang kuan ba ang time. So hinay-hinay nga kuan niya gina-plaster niya kag ang prinsipyo sang first mention is once nga na-mention na siya, gina-repeat sang Ginoo to emphasize the importance. Gina-repeat niya. Siguro the role of repetition siguro ang pansina. Okay. Yeah, kag tibisan pa kiti tao kita mo. Yeah. Ang learning sang tao hindi pareho sang mga sapat. Nga ang sapat bago lang matawo, bago lang magbunag sang iloy, dugay-dugay lakat na, dugay-dugay lukso na. Kita it will take time. Yeah.
Kag di makakurso kita nga pila na kagi na ta elementary, kagi ta high school, senior high school, kag college, okay? Kag kung ma-master ka, mag-doctor ka, it will take more than 30 years for you to have that. And that's it. Hindi mo lang lukson nga aling pagkabata mo, ma-doktor ka naman sa following day. That's the same thing with the study of prophecy. Progressive. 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 And that's the point. The law of first mention. Balik ko sa imo, Pastor Chris. Ari na, understanding God's love. May Okay. tatlo di ka mga punto sa aton nga leksyon is God's love, the Lamb of God, and the victory of God. And that's the point that amo ni ang medyo core gid sa aton nga pagtuon. Yes, sa aton man. Ining ang akong understanding diri sa lesson sa Monday, understanding God's love. I found out that God's love is always other-centered. But our love is always self-centered. Okay? So, self-centeredness and other-centeredness. Amo na dira ang kuan ang contrast eh. Okay? So, pero God is always hindi siya self-centered. Kaya kung self-centered ang Ginoo, hindi na siya magpakamatay sa tao. Hindi na. Hindi na. Kaya self-centered man siya. Yeah. Ang iyan man kaugalingon ng iyang kuan. Pero because God is other-centered, amo na ang Dios is love. Kag ang iyang nga love gina-express niya other-centered. Yeah. So ginapakita na niya throughout the great controversy. From the start until the end, amo na ang iyang ginapahaya, ginapakita Yeah. sa tao. Kalami, Pastor, ako na si Dugangan ng mga punto. Nga, ini ang behind sini ang history ni, ang istorya, ang experience ni Abraham kag ni Isaac. Wow. Nga, si Isaac gusto ang gumbutangan sang Ginoo sang pagtilaw. Nga iyang i-change ang mentality ni Abraham. Nga, imbes nga hindi iya ihatag bata ya mo. Ang balan nga ihalad mo si Isaac, bugtong mo lang ang bata. Ihalad na siya. Kung ang gugma naton sa kabataan self-centered, hindi kita magsugot. Bisan gagun gagunto si Abraham pero nagsunod siya ka nagsaka sa bukid sa Moriah to offer his son. Tiyan mo na siya. Sir Matt, ang punto pag So, ang haba sa aton nga lesson diri pastor nga tungod sa sala bala nga ini sa subong bisan pa sa mga churches no gina-promote nga sometimes mabatian ko ina nga para nga makashare ikaw sa pahigugma sa isig mong kapareho gugmaon mo anay imo ko. Pero wala gid daton mabasa sa Biblia nga higugmaon nato because given ina ya pastor mo it's either maayo ka nga tawo or malain ginahigugma mo gid yang imo ko. So understanding God's love no ang first mention sang gugma nga ini kay balik naman ako diri sa my principle of the first mention. That's correct. Kaya mo gining guide sa aton. Ang gugma pastor diri sa Genesis context ang istorya ni Abraham kag ni Isaac nga ini nga mention sa chapter 22. 22 verse 2 no nga ginambal nga ang imo anak nga imo gid ginahigugma. So makita naton diri nga ang tuod-tuod o kun ang gugma sang Dios ang amoy isang klase kang gugma nga self-sacrificial kag ang paghigugma ni Abraham nga ini nga hindi sa iya kaugalingon nga ini naga-foreshadow ini sa sang paghigugma sang Ginoo sa pagsakripisyo man mismo sang iya kaugalingon nga anak pag-abot ni Jesus Christ. So amo ini siya ang first mention diri sang gugma nga ginapaabot gali ni pastor ang paghigugma sang Dios nga himuon sa pila ka adlaw. So ang story ni Abraham nga ini nagabulig sa aton nga mag-grasp naton ang kadalumon sa paghigugma sang Dios nga na-reveal o kung napayag ang paghigugma sang Dios paagi sa paghatag sa iya anak, sa pagsalig kag sa pagluwas sa mga katawhan nini. So ang tuod nga nature sang gugma. Kag isa na sa mga foundation sa aton Bible prophecy. Magtuon kita sa Bible. Sige, Pastor Chris, sa Tuesday. Isa question, where is the lamb? Where is the lamb? Is this the first mention of the lamb? Most likely. Most likely. Okay. So where is the lamb? Kung nabalaan nato ng istorya diri pastor, kanami isang istorya diri. Okay. Isaac ang ginhala diri si Isaac. Okay. Si Isaac. Ang natabo diri is ginsunod lang nila kung ano ang instruction. Yeah. Ginsunod lang kung ano ang instruction. Pagkatapos, ang hambal sang
ang question is, where is the lamb? Where is Then the answer is, God will provide you a lamb. lamb. God will provide you a lamb. And we know that this lamb, amo to ang sabat diri sa sa John 1:29, no? Sang nakita ni John si Jesus ang gagaming, behold the Lamb of God. Ang lamb of God. Because this lamb nga gin-mention diri represents Jesus in the Old Testament, which is the ultimate lamb. Yep. Okay. So maintindihan naton ang John 1:29 once nga mabasa man naton ang naka-record sa Genesis about the first mention of the lamb. Okay. Sa Bible prophecy sa Revelation. Sa Revelation man, oh. Yes, so Nagka-mention man sang lamb. 12 and 13, the lamb, Revelation 4 and 5, nga si Juan gindala sa langit, then nakita iya ang nagapungko sa trono, kag nagsinggit siya, behold the Lamb of God. In fact, gina-counterfeit man ang lamb kay sa Revelation may lamb-like man. Lamb-like beast. Ginakuan man sang kaway. Sa kaway, gina-ano man. Daw ubiha man siya, daw lamb. Okay. Grabe ni mag-counterfeit. Magsunod, mag-ilog-ilog na yung kaway. Sir Matt. So, nananian mo ako diri sa Tuesday nga ang question is where is the love in it. So, ang question ni Pastor Doc, no, amo ni siya ang nag-set sa stage no for the inter-Bible unfolding answer sa mga propesiya nga ini. So, first, hindi lang most likely kay first mention gid sang sang word nga lamb ang ining Genesis 22. Sa Genesis 4 may lamb na nga daan siguro probably gin-sacrifice ni Abel ang lamb man pero wala gid mention ang lamb. Diri lang sa Genesis 22 ang word nga second mention. Kag this is the only mention sang word nga se in Hebrew nga lamb ini nga ang iya article is definite. Sa Old Testament, the lamb. Other nga mention ang word nga se sa Hebrew diri sa Old Testament a lamb lang. Indefinite siya pero diri the lamb siya. Definite siya. Oo. So amo ni siya ang naga-foreshadow kung paano si Jesus mag-take sang aton nga place kay ti simpre ginbayluhan. Whereas the lamb siling ni Papa niya Abraham ang Ginoo maga-provide kag may substitute siya. So amo ni siya ang naga-foreshadow sa paghahimuon ni Jesus Christ nga siya ang maga-take place sang aton yang tani kita mapatay pero siya ang nag-sacrifice ni. Kag diri ko pastor nakita nga kung paano sang Ginoo amat-amat nga gin-reveal ang lamb nga ini nga mas mahampang naton. Amo ni sa Genesis ang first mention. Pag abot sa Exodus chapter 12, hambal sa aton nga lesson diri, ang Passover lamb nga ini was slain. Ginpatay siya para nga ang Israelite family maluwas siya sa kamatayon. So si Jesus Christ ang true nga Passover lamb, ang iya nga dugo nga ini, amo man ini siya ang nagluwas sa aton gikan sa sala kag sa kamatayon. Pag abot sa may Matthew chapter 3 verse 17, di ba sa Genesis naghambal ang Ginoo nga hindi paganha ang bata. So just as the voice from heaven stopped Abraham from killing Isaac, pag abot sa Matthew 3:17, ang tingog sang Dios alin sa langit nag-declare mga this is my beloved son, confirming that Jesus is the answer to the question of Isaac Isaac questions, where is the lamb? Pag abot naman sa Revelation chapter 5, ang lamb nga ini was slain yet victorious. Yes. Di ba? Kag indeed naghambal pa ang Biblia nga ini nga ang lamb nga ini amo lang ini siya alone ang worthy nga mag-open sang scroll. So grabe ang pagpaintindi sang Ginoo sa aton amat-amat. So hindi pa na ako niyata kay Sir Matt, kay Sir Pastor Chris. Ang aton nga leksyon nag-suggest about the love of God. Nga mo tong self-sacrificing, the lamb, and then the victory. Nga ang victory amo to siya. Sa pag na ano ni sa may suba sang Jordan, this is my beloved son. Gambal ni pas ni brother Matt nga amo na ang answer sang langit sa question ni Isaac, where is the lamb? Okay, this is my behold the lamb of God siling ni John, and then ang langit ng siling nag-confirm this is whom I love so much. Yes, Pastor Chris. Okay. Di na nga ita, Pastor, sa Tuesday. Wednesday. Yeah. Wednesday, okay. We'll go there. Okay, so death, dealing with death. May mga kabati kita sang mga hinambalan nga death is just a part of life. Pero it's a lie. Then isa matuod because death is the opposite of life. The undoing of life. Ang plano sang Ginoo wala gitani sang kamatayon. Wala na na-include wala na na-include sa plan.
pero galing tungod sang pagkahulog sang tao sa pagpakasala, amo na nga may kamatayon. Pero may good news, Pastor. Kay kung ang Genesis nag-mention about first death, amo to ang ano ni Abel bla. Okay, sa case ni Abel. Di ko ma-imagine kung ano ang reaksyon ni Adam and Eve, si Ing at his son, una gid nga napatay tungod sa ilang kuan sa ilang ginhimo nga pagpakasala. So that was maybe very painful kayo ito nga experience. Very painful. First death nga na record. Pero kung basahon nato ng Revelation 21, verse 3, verse 4, sa langit ko no wala na sing kamatayon, wala na sing panghibi, wala na sing kay ang tanan nagtaliwan. Okay, nag-abot ni siya pero matapos man siya. Amen. Okay? So, amo na nga ginsolusyonan sang Dios ang problema sang kamatayon. Kag ang Dios wala na exempt, hindi siya exempted. Yep. Okay? Amo na ang I appreciate kung ano ang ginhimo sang Dios ano. Para nga mahangpan pagid naton kung ano ang misteryoso ang sala. Siya mismo napatay. Okay? Siya napatay para kung mabanhaw siya liwat, kita man may paglaom sa pagkabanhaw. Yes, amen. Ari na naman, before na ako niya tagbalik kay Sir Matt, ano man ang first mention? Ang death. Okay, sa kamatayon ni Abel. Abel, oh. Kagini nga kamatayon is unjust. Unjust. Oh. Oh. Okay lang kung mapatay mga tigulang na, nga gadukoy-dukoy daw acceptable lang na. Pero nang wala pa asawa, batanon pa, on the prime pa, nagasaka pa, mapatay, basakit kayo na unjust gina siya. Kaya mo man si Jesus, it was an unjust death. Nga gin-experience yan ni Jesus. Oh, sa Revelation ato na madugangan pagituon kung nga ang nagpakamatay siya sa cross kung ano ang iyang ginhimo, and that's the point. So amo ni ang isa sa mga first mention man nga we will continue to repeat, to study while we will be studying the book of Revelation. Ato si Pastor, so kagabi ko lang naintindihan nga ang kamatayon kali ni Abel nga ini amo ni siya ang nag-set sang foundational ni siya no, sa kamatayon ni Jesus. But actually this is the first time nga gin-mention ang death, pero hindi ni siya death para sa ako, this is murder. Ang natabo sa kay Abel. Gin-murder siya mo, so ang righteous man gin-murder o kung ginpatay sang isa ka unrighteous nga naga-foreshadow nga si Jesus righteous nga gin-murder man sa mga unrighteous. So amo nang ilang nga parallelism. Kanami sang ano. Kanami sang. Oo, tapos ang difference naman niya karing pastor nga ang kamatayon ni Abel nga ini wala niya ginaagom ang hustisya, pero ang kamatayon ni Jesus Christ kag ang resurrection niya naga-ensure sa aton sang final justice nga yan. Yes. But at least there are some lessons we can get from bisan wa ituod mapatyagan ang justice sa pagkapatay ni Abel. But it is trying to tell us that indeed we will have justice kung makabot man sa atin. Wala na kita time. Okay. The serpent, Pastor Chris. Serpent. This is about the issue of worship na. Okay. First mention naman issue of worship in Genesis, pag mention about serpent, ang iyang demand is worship. Worship. Sa Revelation, pag mention about serpent, ang issue man about worship. So meaning, from Genesis to Revelation, in this great controversy, the issue in the great controversy is about worship. Okay? It's about worship. So, Satan is demanding worship. Bisan sa temptation niya sa kay Jesus. Yeah, worship kaya. I-worship gihapon ang iyang kuan. So, it's all about worship. Worship. Okay? So, mahangpan naton ang serpent sa Revelation once nga mabasa naton sa Genesis. Yeah. Nga amo man na ang And the whole, kung ako'y Pastor no, Brother Matt, kung ako'y tagaan sang summary, one word summary sang book of Revelation, I would summarize it in one word, worship. It's the issue of worship. Tiya mo man na ang una gid nga ginimo ni Satanas dito sa Arlene sa gidin is to worship him. Ngay, kwaon niya ang worship nga
nga due to God kag ihatag ya sa iya. And that's it, Sir Matt. So makita aton diri pastor nga ang battle between sa kay God kag kay Satan ini nga worship ni Yeah. gapon nga ini naga-remain siya consistent halin gid sa Genesis o kun halin sa Garden of Eden Yes. pakadto sa end time. Yeah. So ang method ni Satan nga ini the same man sa The gyapon, same deception, pattern. Yeah. rebellion kag counterfeit worship amo Yeah. gid ni ang iya nga deception nga ginahimo nga ini. So wa siya kabag-o. So pero ang manami lang kay ang Biblia tungod nga ang Dios gugma gid ya. Yeah. Naghatag sa aton sing kaalam sang kag ang discernment balanom nga sa tanan nga tawo nga naga-seek sang sining kaalam nga inihambal sa James chapter 1 verse 5 niini mahibalo naton agudto nga hindi kita ma-fall sa temptation o kon sa mga strategy nga ginahimo ni Satan. So it is very important gid nga tun-an gid naton ang bug-os nga Biblia agudto nga hindi kita ma-deceive sa kaaway nga ini. Yes. Okay. Ang book of Revelation is about worship. So, first mention ang worship ato sa Arden sa ini. Na mga kauturan. So, wala nagkikitaan. Mga kauturan, kadamo pagid. But anyway, we will be studying some more how to study Bible prophecy. Isa na ni karon nato natunan is about first mention and then hindi nato ni-neglect nga ang libro sang Genesis will lead us to understand more, will give us progressive understanding when we study the book of Daniel and the book of Revelation as biblical, as Bibles, as books of prophecy. Wala na, I will just ask Sir Matt sa iyang last word, pamilin-bilin sa aton, and then si Pastor Chris. So, mga kauturan, hindi naton pag-i-neglect ang pagbasa sang Genesis nga ini. Because Genesis is a vital, studying Genesis is vital because it establishes the law of the first mention. So, kung ano ang aton mabasa sa bugos ng Biblia, intindihon ano naton sa Genesis kay dira gid mismo. I don't know, pastor kung tanan, pero daw halos tanan Yeah. siguro nga mga tema Tema. sa Biblia, ara unang gid-mention sa Genesis. O intindihon naton anay sang ang pinakasimple nga pagintindi nga form aguto mas maintindihan naton ang madalom-dalom. So tun-an gid naton ang Genesis. Yes. From cover to cover. Oh, yes. That's it. Yes. Okay. Mga kautoran, we are closing sa aton nga presentation subong. Pero ang akong namasiling is ang libro sang Genesis ginapangitaan man na sang kaaway sang paaging madulaan sang bili. Okay. Okay. In fact, bago ko lang na-discovery, Pastor, nga may mga simbahan gali nga nagapati nga hindi si Moses ang nagsulat sang Genesis. Wow. So, not to mention specific groups, pero amo ni nga mga way para madulaan sang Meaning. kabug-aton Bugotong. ang Genesis. Daw mag-appear nga hindi siya inspired kay it's a collection of mga collectors lang nagkuan ba ginkumbahin lang tanan ang Istorya. ang mga manuscripts pagkatapos amo na Genesis subong without crediting Moses as the author of Genesis. So ang kaaway nagapangita paagi para ang libro sang Genesis madulaan sang kabug-aton sang bili. Pero ginatudloan kita subong nga when we read if we want to know God's message, we should read the Bible from Genesis to Revelation. It's the whole book. Is the whole book. Hindi mga kauturan, tumatuod na kung gusto kita magtuon kay ang isa pagid pastor brother Sir Matt nga ang aton simbahan Seventh-day Adventist is a prophetic church. Is a prophetic movement. Nagwa kita tungod sa prophecy. Labi na sa 2,300 days prophecy. That's why mga kauturan, you are blessed, I am blessed that we are members of this movement, of this prophetic movement. Kag isa sang aton mga kauturan nga dapat ginatuntunan is ang aton palabuton pinagi sa mga prophecy sa Biblia. So, nakatuon kita subong and we will continue next na sunod nga Sabado is about the image of marriage mga kauturan ang pagkasal naman. That's one of the theme, one of the pattern nga we will study as well mga kauturan sa pagtuon sa prophecy. Sa hindi pa si Pastor Chris, ako na pasalamatan aton mga sponsors. Jet and Susan Caro, Manang Helen Barbasa, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Sister Antipas Piedad, Sister Ladel Labalan Gascon, Sister Marlubel Heruta Lorin, Johan and Myla Susana,
Mark and Meryl Mendoza, Manong Carding Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso, Ido and Fimi Down Bandes, ang mga maguluto, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, Alex Perdido and Ma'am Gina, Alex Pihidero and Ma'am Gina Pihidero Ilumar, Doctors Erwin and Rhoda Hardenico, Elder Herbert, and Ma'am Evelyn Tamoni. God bless you, amon mga sponsors. Yes, Pastor Chris. Magapangamuyo kita, amay nga langit nun, tagiasa mon hulam, kagbilidon nga mga kabuhi. Nagapasalamat kami sa mga leksyon nga amon nga natunan, amon nabatian. Kagkabay pa o Diyos, ato nga mga pagtulunan, amon nga ma-apply sa mga tagsa ka mga kabalingon, samtang kami nagahulat sa imikaduha nga pagbalik. Salamat Ginoo nga ikaw, padayon nga nag-giya sa amon, pagkamayo mga bendisyon sa amon. Amon ginapangayo, pangabay, initanan, tungod lamang sa pangalan ni Kristo Jesus nga amon maluluwas. Amen. Amen.